Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo. Pagyari natin yung mga top stories na day. Today's June 26, 2026, Biyernes nga na. Grade 11 student nagreklamo maging kastigo sa guwas ng eskwelahan. Isa sa mga nagpanapungol suno sa iya, nakabitso korno. May mga ginareport na nga nagkaramatay nga baboy sa Bacolod City. Nakusip na gadiman sa pag-audit sang pondo para sa RSSI. Lalaki, ginkastigo sa mga menor de edad sa plaza sang Kabangkalan. Kag sa Good Vibes Weekend, mga pita sa trepeng ni Romeng kag classrooms, gin-turnover sa eskwelahan sa Are You Agreeable? Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra sa isa kagatus ka mga e-bikes, ginpang-impound sining bulan sang Hunyo. Nagdangat sa 126 ka mga electric bikes ang nga nagabiyay sa Bacolod City. Ang tigay nga na-impound sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. Humanin Hunyo 1, tubtob Hunyo 25. Inibangod ginakabig sang PTTMD nga kolorum ang mga e-bikes sa Bacolod bangod wala sila sa mga business permit. Natukiban man nga wala pa sang regulation ng syudad para sa mga e-bikes. Rason nga wala man naga-issue sang business permit ang syudad para sa ila. Gisiling ni Attorney Ruben Sabig, ang pamuno sang PTTMD nga may isa ka ordinansa ang syudad nga naga-regulate lamang sa mga e-trike apang wala pa para sa e-bike. Dugang pa niya, dakpon lamang nila ang mga ini. Kung mapamatudan nga nagakuha sila sang pasahero apang ang mga private na e-bike ang wala man ginadako. Kung ma-impound ang isa ka e-bike, sarang man ini mabawin sa tag-iya kung makabayad sa kapin 3,000 pesos nga multa. Sunod kay Sabig, wala ginakilala sa syudad ang permit nga ginhatag sang barangay sa mga driver sang e-bike. Tubtob wala pa sang regulation ang syudad para sa mga e-bikes, makabigay nila nga kolorum sa gihapon. Subong kay Wain na cover ang iyas ang e-bike nga may mga sidecar ginpa-allow nila, which is ang amon niya lang taw yaway na diya na regulatory kinanglan yun na naton business permit naganegosyo sila sa dalan kinanglan naton limitahan. For example dito sa Handumanan nagalabot na sila 300 ang iya pagid sa Pilisa mga 270. Di ko mag 500 na dinalagan ako sa dalan nila, ano na lang na ang traffic. So that's why gapanakot kami. So may initial Sa number 9, alkalde sang Bacolod nagapangabay sa publiko nga likawan ang pag-post ng mga nawong sa mga minor de edad sa dalanon sa social media. Nagapangabay sa publiko si Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga likawan ang pagbalahandra sa social media sang itsura sa mga kabataan sa dalan. Ini matapos kaginsiling sa Department of Social Services and Development nga isa sa mga bata nga nakuhaan sang video sa North Capitol Road kaupod sa mga nagasingot sang solvent ang hindi na mag-eskwela bangod nahuyan siya. Suno sa DSSD, wala man nagasingot sang solvent ang among nga bata. Apang nahuya ini mag-attend sang iyang klase bangod nag-viral ang video. Bangod sini, nagahingyo si Gasataya sa publiko nga siguruhon nga validated ang impormasyon nga ilan nahibaluan antes mag-post sa social media. Dugang pa niya, kung hindi malikawan ang pag-post, siguruhon nga natabunan ang itsura kag naka-blur ang mga itsura sa mga minor de edad. Damlag pa ang mga kabataan nga nakitaan sa mga video ang ginpagbalik na sa ilang mga ginikanan, inibase man sa layi. Wala are validated. No, so dapat mangin responsable gid kita ang mga gamit sang social media kay once may ara da karon nga way kalabot-labot kag maapektuhan that's mentally kag emotionally apektado ang kabataan. So kabay pa ko nanong aton ginahimo gina-post especially i-sure ta lang gid na validated kag correct nga informations ang aton na ginabutang. pag i-blur dapat pag minor. Pag minor, yes. Sa number 8, driver's license ang SK Secretary nga nakabunggo sa senior citizens sa Gwa sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang ginkumpiskar.
Ginpasabat sang Land Transportation Office ang XK Secretary nga amo ang driver sa motorsiklo nga nakabunggo sa mag-asawa nga senior citizen sa tubangan sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Lacson Street sa Bacolod City, Huwebes nga adlaw. Nagresulta ang insidente sa kamatayon sang 63 anyos ka babayi kag pagkasamad sa iya 73 anyos nga bana. Pag-ulang gi-discharge sa ospital ang asawa o kun ang asawa nga napatay. Nagatabok ang duha ka tigulang sa pedestrian lane halin sa ospital kag sangyara na sa tunga sang dalan sila ang ginbungguan sa motor nga ginamaneho ni alias Zairil, 24 anyos. Ginserbis ang LTO Negros Island Region ang show cause order sa balay sang rider sa Barangay 9 sa Bacolod. Kaginbaton ini sang iya amay tungod ang respondent ang yara karon sa ospital upod ang iyang back rider matapos makaangkon man sa mga pilas. Bilang kabahin sa administrative proceedings, ginkumpiskar sang Intelligence and Investigation Unit ang LTO ang driver's license sang rider. Sa number 7, solterito patay, duha pilason sa pagbungguanay sang mga motorsiklo. Ginbawian sang kabuhi ang 18 anyos ka lalaki kag napilasan ang duha ka mga menor de edad sa nagluntad nga pagbungguanay sang duha ka mga motorsiklo sa Barangay Burgos, Cadiz City, Miyerkules nga adlaw. Ang napatay ginkilala kay alias Silver, taga Barangay Burgos, samtang pilason ang iangkas nga 14 anyos. Ang driver sa kontra nila nga motor, 15 anyos, napilasan man. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga ang motor ang ginadala sang 15 anyos ang pakadto sa Barangay Burgos, samtang Sunday Silver kag iya angkas padulong naman sa Crossing Martisan. Nadulaan sa control si Silver kag nagsaylo sa lane sa pukon sa piyak nga lane, rason nga nagbungguanay sila sang motor sang 15 anyos. Sa number 6, ang nakusip ang nagademand karon sang isa ka full independent audit para sa masobra sa 206 million pesos nga pondo sang SRA para sa RSSI. Sa pahayag ang ipagwa ni Roland de la Cruz, ang National President sa National Congress of Unions in the Sugar Industry of the Philippines, iya ginsiling nga ang tikang sang SRA para sa RSSI hindi lamang isa ka failure, nangin wala man inisang pulos. Nagapanawagan man ang nakusip sang congressional inquiry sa ginaligar mismanagement sang nagalala nga krisis sang industriya sang kalamay. Ilaman ginapanawagan ng Department of Agriculture kag ang Malacañang nga magpatuman sang gilayon nga audit sa pamunuan sang SRA, pagpatuman sang strikto nga oversight kag pangapinan ang panangabuhian. Sunod kay De La Cruz, apesar sang minilyon nga pondo sa public funds, wala sang klaro patod ukon science-based nga resulta nga makitaan kag mabatyagan sa mga talamnan. Ang RSSI parayan nga naganapta kag nagaapekto sa manginkita sa mga mangunguma. Wala sang comprehensive nga program suno sa iya para mapaganhagan ang amo nga krisis. Pero damlag pa ginsiling na ni SRA Administrator Pablo Luis Ascona nga 206.4 billion pesos humalin 2025 to 2026 ang nagamit kontra RSSI. 177.5 million ang gikan sa SRA kag 28.5 million ang gikan sa SIDA Fund. Dugang pa ni De La Cruz, wala sa may na-release nga line item liquidation ang SRA para diri. Ang mga magagmay nga farmers kag workers sunod sa kay De La Cruz, ang wala sa may nabaton nga konkreto nga assistance, scientific intervention o kun field level support. Sa number 5, mga pagpanghangkat ginatubang karon sa probinsya dala sang liwat nga pagbalik sang ASF kag RSSI ang gitalakay sang gobernador sa ila sini nga Regional Peace and Order Council meeting. Sa Cadiz City ginsakdag ang RPOC o ng Regional Peace and Order Council meeting kung saan si Governor Eugenio C. Lacson ang nagpamuno bilang chairman. Siya, sa iyo kung sa iyang speech, ginsiling ni Lacson nga ang peace and order sa komunidad ang may kaangtanan sa social and economic conditions sa lugar. Magluwas sa epekto sa ASF kag RSSI sa agricultural industry, inisunod sa iya nag-aapekto sa kita sa mga farmers, backyard racers, traders kag iban pagid nga mga sektor nga nagasalig sang ilang mga palangabuhian diri. Sunod kay Lacson,
Sa mga tiun nga ang palangabuhian ang apektado, makatuga ini sang sitwasyon nga posible mangin peace and order concerns. Dugang panilakson, may mga ginreport man nga kalakasan nga natabo kung sa diin may kahilabtanan ang mga pamatanon bagay nga makatublag. Sunod sa gobernador, dapat magapadayon ang pagpabakod sa mga programa nga negatibong sang values formation, responsible citizenship, conflict resolution kag youth engagement. Sa number 4, presyo sang live weight sang baboy ang sakaron nagsarurot na. Inisuro sa kay Rick Lauro ng President sa Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental dala man sa epekto sa pagmalasakit sang baboy. Sa mga katapo nila sa Mamaylan, 64 ka mga baboy ang nagkalamatay. Dagdag o nadagdag ang presyo karon sulo sa iya. Hindi malikawan nga may iban nga nagakahangawa. Sang bulan sang Mayo, 155 to 160 pesos pa ang kilo sang live weight. Kasunod sa pagkumpirmar sa probinsya sa pagbalik sang ASF cases, mansig-mansig patuman sa mga tikang kaag paghugot sang border ang kada LGU kangay sa San Carlos City, Binalpagan, Isabela kag Moises Padilla. Sunod sa kay Mayor Gilson Tobeliara sa San Enrique, nagdangat sa mga 5 million pesos ang kahalitan nga natuga sa pagkapatay sa mga baboy sa ilagang banwa. Hugot nga protocol ang ilang ginapatuman. Nagpositibo sila sa ASF. Ginapatod nila kung pilagyan ang nagkalamatay nga baboy. Sunod kay Mayor John Paul Alvarez, may mga nagkalamatay man sila nga mga baboy sa banwa sa ilog. Mga 30 sa mga lowland barangays, ginulat pa nila ang resulta sang blood test kag ipatigayon sang probinsya. Magabutang pa man sila sang border control. Wala sang hog deaths nga na-report sa hinubaan. Ginsiling ni Mayor Daphne Reliquias, regulated ang pagsulod sang mga baboy sa ila lakip na ang imported meat. Umarin pa man sadto, wala na nilaging kakas ang border control ilabi na sa boundary sa Negros Oriental. Una nga nagpatuman sa pork ban ang banwa sang La Castellana. Marato kayo, sir. To the extent nga dawa na gani pili, no? Kaya tungod pala nga inang ang mga tao subong daw na dokan man mo bakal and may mga meat shops diri pila-pila man no, nga tinagkauntat lang sila subong anay kay perdi man ang ilang negosyo sa baboy subong. Mga pilang live rate, sir? Ang live weight naton subong maaral lang sa 100 to 120, no? Sa number 3, may mga ginreport na nga nagkalamatay nga mga baboy sa Bacolod City. Ikumpirmar ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga may napulo ka mga baboy na report nga nagkalamatay sa Bacolod. Base sa records ng African Swine Fever Task Force sa syudad, may 2 ka napatay nga baboy sa barangay Alihis, 7 sa barangay Takulig, may 1 sa barangay 35. Wala pa matumod kung ano ang kabangdanan sa pagkapatay sa mga baboy. Bago datalana pa lang ang blood testing. Sunod kay Mayo, hugot nga ginapatuman sa syudad ang pagbantay sa 13 ka mga entry points sa syudad. Agud batap na ang pagwa sulod sa mga pork products gikan sa mga red zone areas. Nakip sa mga lugar nga butangan sang border control amo ang barangay Felisa, Sumag, Granada, Alangilan, Bata, kag Mansilingan. Babutang man sang checkpoints ang syudad sa Bredco kag Banago ports. Nagapahanumdum naman ang syudad sa mga backyard hog raisers nga likawan ang pag-ihaw sa mga baboy nga nagamasakit kag sa publiko nga magbaka lamang sa produkto nga naihaw mismo sa slaughterhouse. Tatalana ang magpagwa sang isa ka executive order si Bacolod City Mayor Greg Gasataya may angon sa pagban sa imported nga baboy kag pork products nga makasulod sa syudad. I would like to emphasize nga hindi niya confirm ASF incidents. Na report ini nga may nagkakapatay nga baboy and then katuan sang city vet. Samples will be taken and then amo na dayon nga i-test naton for confirmation. Sa number 2, isa ka lalaki ang ginkastigo sa mga menor de edad sa Plaza Sang Kabangkalan.
Nadakpan sang nagrespondi nga kapulisan ang 3 ka mga menor de edad nga nagpuli kastigo sa isa ka lalaki sa banyo sang plaza sa Kabangkalan City Webes ang hapon. Bangod ang 3 ang wala pa sa legal nga pag-idaron silang in-turn over sa custody sa Department of Social Welfare and Development. Sunod sa Kabangkalan PNP, may daan nga tema-tema ang grupo sa biktima kag grupo sa mga suspect. Ang biktima ang wala makakanto sa police station agud magpa-record. Mga out-of-school youth ang 3 ka mga nagkadakpan kag manog pa-enroll sa alternative learning system. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka grade 11 nga transfer sa isa ka eskwelahan sa Barangay Granada sa Bacolod City ang nagreklamo nga ginpulihan kastigo sa gwa mismo sang eskwelahan. Isa kuno sa mga nagpuli kastigo sa iya nagamit pa sang pitsokorno. Yaring report. Hindi na maghihos ang 19 anyos ang isa niya katudlo. May mga labhag siya sa butkon kag sa liog. Kag may pila sa hawak matapos ginpulihan kastigo Huwebes ang udto sa gwa sang Father Gratian Murray AFSC Integrated School sa Barangay Granada sa Bacolod. Sa kagabi, gindala siya sa ospital matapos magsululukas ang 2 ka beses kag nagasakit ang ulo. Istorya sang 19 anyos nga si Gary, hindi niya matutuod nga ngalan. Sang aga pa lang, ginsita na siya sang isa ka estudyante pero hindi niya maintindihan ang ginahambal kay hiligay nun. Si Gary nagdako sa Quezon City kag bag-o lang nagsaylo sa Bacolod kag nagapangabuhi kaupo ding iyang lola. Ginistorya sila sang ilang nga maestra. Sang lunch break, pagwa niya, ginabantayan na siya sa gwa sang eskwelahan. Sang iya nakaengkwentro kag kadamo na inisang upod. Naglikaw siya pero gintipunan siya kag ginsumbag sang 3 tanan ka mga persona. Tumambay po muna ako sa tricycle kasi umiwas po talaga ako, sobrang dami po kasi. Tapos sila po yung lumapit sa amin. Hinamon po ako ng suntukan. Sinabi ko naman po, di ako lalaban. Tapos nagulat na lang po ako, nalingat po ako nung konti, may sumuntok na po sa akin. Okay. Ilan yung sumuntok sa'yo? Bali ang nakakita ko po 3. Nabitsokorno? Opo, meron po. Nakita mo? Opo. Tsaka naramdaman ko rin Sino po. siya? Identify mo sino yung magamit nun? Opo. Yung siya yung talaga yung nagsita sa'yo? Opo, yung umaga. Sa nagligad lang nga semana, ginsaskuhan man ang bag-o niya lang ginpatugungan nga tricycle. Naghubas ang gasolina. Kwento. Ano po yun mag-half day lang po sana ako kasi may pasok din po akong TESDA. Pagtingin ko po sa motor ko, yung spark plug cap niya po, nakatago na po sa ilalim ng gas tank. Tapos pag gamit ko po ng motor, nakaabot pa naman po ako malapit sa amin. Tapos naubusan po ng gas. Pero kakaano mo lang? Opo, nagtaka po ako kasi nung umaga, nagpagas na po ako ng 1 litro. Sabi ko, hindi naman pwede maubos kaagad yun yung isang gamiton. Istorya sa school principal nga si Engineer Liana Marmelchor. Simple lang nga bagay ang ginhalinan sang inaway. Gintulok sang transferee ang nobya sa ginatudlo nga nagpanapungol. Nag-init ang yaulo kay nabastos kuno ang iyang nobya. Ba mo na balang tulukay, kaulo ya gani. Tulok kayo na nagsugod, ma'am. Yes, tagtulukay lang gintulok sang biktima ang girlfriend sang nang bugbog. Di karon, siguro nagselos syempre kay gintulok mo. Kasi daw sinukmatanay, pag sukmat, balo ka naman dayon, syempre lalaki sa lalaki. Dayon ang katanay, amo lang na ang natabo. May bitsokorno isa ka estudyante? I was informed, pero wala man gin-admit sang piyak nga may ara, pero ang biktima nagsiling nga may ara. Sunod sa kay Police Captain Andy Ofalia, ang officer in charge ng Police Station 5 sa Bacolod, pinaagi sa mga tanod kag JO, gilingon man niya nakilala ang mga nagpanapungol. Kay may augmentation man nga barangay tanod in the same time GO. Sige na hold man dayon kag nadala diri sa guidance sa sulod sa principal. Kagin patawag ang mga parents. 3 ang nakilala sang biktima nga nagtapungol sa iya. 2 sa ila mag-utod nga nagdako man sa lola. Giklaro sang lola nga sa pagkilala niya sa iya nga mga apo, hindi ini nila mahimo. Hindi man kuno matuod nga may bitsokorno ang iya nga apo. Ang manghod nagbulig lang sa magulang nga na-involve sa gamo. Pero iya inigin panglaygayan nga hindi mag-intra sa kung anuman nga inaway. Ang ako lang sa iya, ang iya boss damlag, among iya pinsaron, tapos na iya pag-eskwela. Kadto sa eskwelahan, ang pagtuon among iya tutukan. Kag hindi sa mangita sa gamo. Di amo na bala nga siling niya wa man kuya maya gapangita gamo. Kay tuod man gid sir mo, daw na siya nga bata. Suno pa sa school principal, ginpahimo niya sang kasulatan ang mag-utod.
nga kung mangin involved pa sila liwat sa anuman nga kinagamo, mahimo na sila ma-expel gikan sa eskwelahan. Nga siyempre kabalokan man ginanan mo ano ginay kasulatan kay for ano man bala nila may at least kay kahaladukan man sila bala. Kapag once nga maghimo ka diri sa amo man gyapon nga ginhimo mo to sa previous school mo, then you have to pull out your card and then you have to look for another school. Amo nang akon nga ginaplastar sa ila. Ang Police Station 5 naga-deploy sang pulis kada aga kag hapon sa guwa sang eskwelahan. Gintabo man sa mga estudyante nga nakahalin lang ang mga pulis kag nag-ilinaway. Nag-istorya na sila sang tagdumalahan sa eskwelahan nga mas pabukuron pa gid ang police visibility sa guwa sang bulutuan. Ang eskwelahan ang ginpapangalan sa pari nga si Father Grayson Murray, ang founder sang Boys Home nga nagpangita sa pamaagi nga mapalayo sa kalakasan ang mga kabataan. Sa makita niya nga ginasamo ang kabataan nga preso sa mga tigulang. Karon, ang kalakasan ang natabo mismo sa atubang sang institusyon nga nakapangalan sa iya. Yari na yung pangpabalo naman sa inyo nga pang-good vibes para sa weekend. Kung matugnaw ang panahon, anong naming himuon? Siyempre, magkape-kape. Magkape with a view. Ini ang naturtula namon na lugar. Kag, ini ang yara lang mismo sa Bacolod City. Amo sini ang itsura sang palibot samtang nagakape ka. Inibuwas ang atong katuan sa tripping biruming at 8 a.m. Kag sa Sunday naman, maswerte isa ka eskwelahan kay manatagaan sila sang duha ka mga classrooms. Pinagi sa sini nga mga classrooms, makatanyag na sila sang senior high school para sa mga estudyante. Kundi nining eskwelahan aton ibaluon sa Sunday sa Are You Agreeable? Sa aton nga live viewers subong hapon, first to comment si John Randolph Rubin, si Ma'am Jocelyn Loquero. Good afternoon Digicast team, have a safe weekend everyone watching live from Hong Kong. Si Ma'am si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIR, and Sir Roming watching from Bacolod City. Si Sir Florentino Mulasco, good evening sir. Rodeo na ko niya, Rodeo Romeo. Sang Digicast Negros po, pakitext po ng news. Si Gloria Bantigue, good PM Digicast NIR kang sa Roming Sobaldo watching from Purupandan. Happy weekend everyone. Si Gerardo Marquez, mayong hapon Digicast Negros with Sir Roming watching here in Bacolod. Si Ma'am Rose Marie Mulasco, Burgos Diaz, Digicast Negros Bacolod po. Asian movies and Filipino movies na action. Hindi ko maintindihan na namin ni Ma'am. Anyway, away itong top 10 ng mga balita sa Negros. Subong adlaw, tubtub sa Lunes. Have a safe weekend.